Ano ang dengue? Ang dengue isa kabalatian nga tugas ng kagat sa lamok. Ano-ano ang mga simptomas sin sakit sa tiyan ug pagsuka, maitong nga kolor sa hiko. Mataas ang hilanat sa sulod-sundua at patito kaadlaw, palalakit sa likod sa mata. Pagdugo sa ilong pagkatapos ng hilanat, nabudayan maginhawa, pagpanghina, rashes, kag palanakit sang kasuka-suka. Kung makabatsyag sa ining nga mga sintoma, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center. Tanan kita magbuligay sa pagtapos sang dengue. Tandaan, kung wala lamok, wala sang dengue. Ano ang 5S kontra dengue? Ang una nga S, search and destroy. Pangitaon kagubon ang posibleng nga balayan sang lamok. Kaduha, self-protection measure. Magsuksok sing dilargo, long sleeve o kon medyas nga malaba para hindi kita makagat sing lamok. Maggamit sang insect o kon mosquito repellent. Ikatatlo, seek early consultation. Kung ikaw o kung ang imo nga pamilya ang maka-eksperyensya sing sintomas dala sang dengue, pareho sang hilanat, sakit sang ulo, rashes, o kung pagsuka, gilayon nga magpakonsulta sa pinakamalapit nga health center. Ikaapat nga S, support fogging in outbreak areas. Suportahan ang fogging sa mga lugar nga damo sing kaso sang dengue. Ikalima nga S, sustained hydration. Sigihon ang pag-inom sang oral rehydrating solution suno sa abiso sang imo doktor. Gani mag 5S na kontra dengue. Mensahe gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Kumusta ka? Ano ang nararamdaman mo ngayon? Maaaring ikaw ay masaya, malungkot, galit o nangangamba. Kahit ano pa man ang iyong nararamdaman, okay lang yan. Hayaan mo ang iyong sarili na madama ang mga emosyong ito. Parte ito ng iyong mental health. Sabi nga ng mga eksperto, ang mental health ay ang estado ng iyong mental, social at emotional well-being. Ang mental health ay nakakaapekto sa iyong pag-iisip, pakiramdam, pagkilos, pamamahala ng stress, pakikipag-ugnayan sa iba at paggawa ng desisyon. Ugaliing alagaan ang iyong mental health. Ingatan ang iyong sarili. Para sa iba pang mental health at self-care tips, i-download ang Lusog Isip mobile app at bisitahin ang iChoose website. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community
and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, Iloilo. Welcome na diri sa aton sining programa kada Martes. Alas 10 ug alas 11 sa aga. Diri sa aton sining programa nga nagadulong sang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo subong man inisyatibo kag proyekto kag serbisyo sang inyo sining mga Ilonggo Cup. Kada Martes ang ulasang liwan ko di ang Ilonggo Cups on Air. Yari na kita sa adlaw sining of course no Martes no katapusan nga Martes sa bulan sang Hulyo tuig 2025 kapat sining Martes no sa subong sining bulan bit sa 29 na no kadasig lang sang inadlaw tuwa na lang kadlaw is August na hindi ka nagilamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Miloy. Sa ngalan sa aton Acting Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Sa ngalan sa aton sining Chief Picado at the same time aton sining Chief PIO. Ang aton sining spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. Kabalikat Police Major Rolando Aranyo. Ikaw po ninyo sa subong agang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side kabalikat Staff Sergeant Vincent Bluza Jr. Kaga siyempre ka po ninyo sa subong ganyo sining kabalikat ako si Staff Sergeant Erwin Magarso. Kag? Ako Bangali, si Kabalikat Princess. Yes. Happy Tuesday morning sa inyo tanan-tanan. Kamusta ba lang inyo sining Martes, no? Kadasig lang, no? Di na, kada ko sa ano lang nag-una nga Martes no, sa bulan sang Hulyo. Di subong is katapusan na subong Martes no, sa bulan sa sining bulan. Kag magasunod na ang bulan sang Agosto na naman. Sa aton sining mga topiko sa subong aga. Special lang pa na aton sining segment sa subong aga, no? Kaya magapat-pataman kita. Isama sa aton sining society's concern. About man sa gyapon sa aton sining mental health. Kaya mo na blan no kung iban ngay nadlaw is istoryanay naton is puro lang pinulis. So at this moment no tagaan naton sang segment. Sang special no sa aton sining segment no every week when it comes sa mental health. Anyway, kamusta ang imo sining aga kabalikat Princess or kabalikat Ses? Mo ginakabalikat Erwin kay masako na taaga pa lang. Oho. Okay, no kag medyo ang aton sining chimpo is medyo magulo-galomon. Kag ulan-ulan man sa iban sining parte sa aton sining probinsya. Kagina kabalikat Princess no dito sa Ungka is nagatulot-talite. Magabot dira sa may aganan no kag hasta na dira sa may Kabugaw Sur Santa Barbara is nagainulan. Ang pagabot naman diri sa Bangadama is wala sang ulan. Hindi man traffic kabalikat hindi Erwin. ma-traffic no.
ang aton sini nga ulan-ulan is nagalapta-lapta na hindi sila laman no kag mo na blan no ang aton sini nga chimpo is mapaktan. So lang gid no sa aton sini nga mga mga motorista no extra sini nga paghalong no kay budlay kabalikat princess nga masakit nga daan sa subong sini nga chimpo. Yes, kabalikat Erwin. Sakto din na. Oo, kaya mo na bala no. By the way no, Kablikat Princess no, kahapon gali no patigayon sang sunang aton sini nga presidente no. Kamusta ba lang imo sini nga paglantaw sang State of the Nation address ang aton sini nga presidente no, His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. Kablikat Ses. Do ka nami man kabalikat Erwin no Oo. ang aton tupik ko no subong no kay do kalawig-lawig sang sona kagapon no. Pero do laban lang nabatian ko do laban reklamo. Oo, reklamo gid no kay kay do- pagkatagaan sa Kablikat Princess no sang aksyon no sang aton sini nga presidente no ang reklamo sang mga pumuluyo no kay na-mention niya dito ng mga problema is dapat tagaan sang solusyon kag siyempre ang mga kung may mga kapalpakan man is dapat imbestigahan no sa mo ng mga dagtatak no sa programa sa ukon sa State of the Nation address ang aton sini nga presidente. So anyway, Kablikat Princess no sa subong naman naton sini nga topic sa subong adlaw kanami ni sa no kay despite sa aton sini nga mga kasakuon is always ginaton no ginatagaan na pagtamod ng aton sini nga mental health kay mo na bla Kablikat Princess no nga importante sa aton no ang maayo sini healthy nga paminsaron no kay mo na bla biskan ko ano pa kay healthy sa aton sini nga lawas is kung hindi healthy nga aton sini nga paminsaron na Kabalikat Ses. hindi gid na hindi gid malikawan kabalikat Erwin no ang mga stressors naton sa palibot no. So ang aton nga utok naton no or ang aton brain or ang psychological factors naton no do man na sa kabalikat Erwin no do battery do battery man sang cellphone in which bala nga kung hindi siya mabukaran or hindi ma-check up na hindi mo siya mahimutadan nga may ara ng gali sang samad or problema. Oo, kaya mo nang Kablikat Princess no kaya sang una sini nga chimpo is kumbaga mo ning naton why naton ginatagaan sang emphasis no or emphasis no ang ining problema sa mental no or sa aton sini nga paminsaron kasi ang una nga chimpo is once nga maglingilingin ka bahala na nagbuang na no so wala sang concrete nga solusyon no nga which is Galingin na kuno ulo mo buang. galingin ulo buang na dayon no kaga Grabe hasta ang stigma. Oo, ang stigma dara no kaga hasta ka resort so nga which is nga galala sa no ang resulta niya sa Kay pabayaan. wala sang wala sang makabulig or do na huya na lang ang ga problema so hindi na siya makahambal sang iyang problem. So amo na gadi kabalikat Erwin no istoryahan naton subong ang mga usual naman problems sang aton nga mga tao or possible nga ikaw ako sila nga in which bala nga makita naton sa trabaho like for example ang boss nga pwedeng encounter sang boss, pwede man ma-encounter sang aton kaupod, pwede man naton ma-encounter mismo. So, kabalikat Erwin no, ang posibilidad nga isa sa mga pwede naton ma-encounter during sa workplace is ang kulang kita sa communication or miscommunication or misunderstanding. Posible gid na siya nga ma-encounter kay in which bala example instructionan ka sang boss mo. Ang boss mo dasig pahambalon. Like amo ni or ga blabber. No, in which bala nga daw hambal mo ano to hambal ni Sir Man? So may ara ka na conclusion or nga hindi ka bala makaintindi dayon or hindi mo siya dayon maintindihan or miscommunication nga possibly or basiya malipaton ka man amo na bala nga do kung example instructionan ka man at hagan ka man or basiga English ang imo boss or you have to do this yes. For example yan man na ayawan ka naman ka intindi kaya mo And na then, Kabalikat Princess ng isa no ginaano naton is communication mo na importante nga very dapat important kabalikat Erwin ang communication communication no kaysa principle of communication is dapat nakaintindi like sa aton is dapat ang intindihan no sang receiver halimbawa kita no as a employee no intindihan sang receiver as employee
And then ang aton sining sender isang aton sining mga boss no ang message no kay dira naka-create kung miscommunication kag naka-create sang problema is because nga why nagaintindihan ay ang sender and receiver so hindi mangin successful ang isa sini ka message or isa sini ka mensahe no so mo nang naka-create kung hindi fully understood no sang sender and receiver Possibly ang kabalikat komunikasyon. Erwin no ma-misunderstood Example, ang imo upod, di ba pasahan ka sang boss mo sang instruction. Tapos, nabuhinan. Nadugangan daw, chismis man nakabalikat Erwin. No? Oo. Nga, in which ba lang, lain ang yung instruction sa imo, may ging sugpon ka, may ging dugang ka. Wala mo ging clarify, wala mo ging exactly kung ano ang ging hatag sa imo nga instruction. In which nga paghatag na dito sa imo nga upod, no, lain ang ging obra, lain na. pag produkto na dayon, ging present yun na sa boss nyo. Ano Oo. na ni? Ano na ning pang obra nyo na? In Kaya which mo na ba lang, dapat kablikat princess no kung amo na principle basalin pa sang una no it is a cliche no nga magambal kita nga kung why kita kaintindi is dapat hindi wag mahiyang magtanong no? Yes, Hindi kita oo. maguyuya nga may right magpapangkot med no? na, Oo. oo. May right med. Hindi kita maguyuya magpapangkot no in every Right message in every medication. instructions or message manina agad nga ma-perfect nato ng communication ang natawag nato no. Yes, kabalikat Erwin, no? Daw bulong man na siya kabalikat Erwin, no? Nga, in which ba lang, kung sa laim mo nga tumar, no? Oo. Ang dosage mo, ang brand mo, kung wala ka na mati kay doc or sa imo nga ging pa check up pa no ang usually basibla ma-overdose ka da or kulang ang dosage mo nga hindi siya mag-epekto sa imo lawas or ang lain pa da kung ma-overdose ka di ba Kaya muna ka-importante kabalikat princess no nga communication no kag it comes sa mga messages or instruction no dapat sundo nato nina like ang example no nambalgid man nimo no nga diagnosis ang aton sini nga doktor is dapat sundon kung anong mga medication nga dapat na no sundon nina kung instruction imbes nga instruction na karon nga to iimnon mo ni kada after mo paligo ang imo ya ginainom niya is antes ka ligo. O tapos imnon mo ni after meal before meal mo ya gininom no. Sa muna bala ka importante no kag imnon mo ni every 4 hours. Gininom mo ya every every 4 days or 2 hours. or every 4 days no. O te mo na bala no ka importante no. Kag pareho na sa mga kadadlawan na bala ka balikat princess no nga like sa mga naresita na bala kung isa no. Mambalang doktor nga 5 ka kutsara ang imnon mo. 5 kutsara sa nga mo ni sang syrup ngini. Ang imo ya manong sa bas mga pilosopobla no 5 man ka kutsara to ang iya nga gininom wala sang syrup. Wala kabalikat Vince no ang good life pag ida kabalikat Vince ako na hinambal. Kabalikat Erwin gali. Sige. So ang lain pag ida no is like for example no mag self-medication kita no. Sariling instruction ka. Kaya hindi ka matudluan. No naghimo-himo kaya sang instruction mo no. Amo na ginihambal ko kabalikat Vince ang isa dugang sugpon. Ang imo lang yang instruction bali hindi mo ya gusto yang mati sa boss mo. Abay da sa mo na tay kundi imbes nga okay to ya ang nyo. Maka-cause gid siya sang problem. Yes, kaya nga problema kablikat princess dira no hindi mangin productive ng aton sini nga output kag at the same time maka-create sa sang miscommunication conflict no kag miscommunication no. Malibog na imo ulo, kulbaan ka pa kung ano tong instruction right after makigan ka pa kay sala imo aging pangobra nang inich bala magpalpak ang inyong nga produkto da or mga obra nyo. So amo nang solusyon dapat daton nga solusyon na kabalikat princess sa mo na bala no sa miscommunication ngina anong aton sini nga solusyon dara anong dapat naton sini nga muon na kabalikat princess. So kabalikat Erwin no as ang solusyon naton dira syempre is mamangkot gid kita no. Kung hindi ma-clarify naton, i-clarify gid naton nga sir ano to gani ang imo instruction kay wala ko mabatian na do medyo dasig di abi mo nga hinambal so wala ko siya ma-catch up dayon. So clarification kabalikat Erwin is very important no. Kaya hindi kita dapat ang sa teacher gani naton sang una no hambalan kita sang teacher naton no. So you are free to ask questions no. Walang bayad ang questions pero may bayad na sa tuition ha. Dala na sa tuition fee. Dala na kung sa college ko mo. You have multiple questions
you're allowed naman, no? Kay Kag wala hindi- gid niya malain. Oo, Mhm. kag sa isab gid ka principal da kabalikat princess no nga ang pagpamangkot is hindi nagapakita nga mango-mango ka na gid Ay, or wala na sa oo. kabalikat Erwin Oo. relate, no? Kay Oo. actually, di ba, kung mamangkot kabaliktaran na kaning kabalikat Mhm. princess no nga kung kapamangkot you ka will learn. yes, You will learn from oo. any questions nga ginahatag mo Mm. sa isa ka person. Yes. Kay hindi tanan nga bagay, Mm. balaan naton dayon. Oo. Nga pagbunag sa imo, balaan ko na dayon, balaan ko Oo. na magligo, balaan ko na magano na. Oo, kaya mo nang bali nila kabalikat princess no mas mga bright minds yung mga nagapamangkot no. Yes, Kumpara kabalikat sa Erwin. nagaipos-ipos Insakto lang. Mm-mm. Pangkuton mo maintindihan ka mo, way man kasabat. Pangkuton Oo. mo kung ano sa wala niya Gatungo-tungo intindihan. lang kabalikat Erwin, Wala no? niya Pero naintindihan, wala wala ka, man no? kasabat. Oo. Ti wala ka gid ko. Ti in short, wala hindi maging prosper no ang isa sini ka communication or matagaan sa solusyon ng isa sini ka problema kabalikat princess. Yes, kabalikat Oo. Erwin. So, next nakita nga, aside sa problem ta sa miscommunication naman, no? Ano pa gid? Ang micromanagement naman or Oo. ang sobra naman nga kontrolado sang Oo. aton nga works or sa rules or sa sobra-sobra na gid nga Oo. daw in which bala nga hindi na makagiho Mm. maski ang boss problemado man kay sobra ka strict ang gina-imply sa isa ka organization. Oo. So in which bala makahatag sang burnout, makahatag sang stress or anxiety sa aton nga mga tinawo. And mabudlayan man sila nga sang ila ka ugalingon or sang tension. May Oo. tension sila every hour or minute sang ila ubra. Mm. Example, ang dapat in 1 hour or may timer, in 1 hour dapat matapos nyo na ni. Dapat in which nga may policy naman siya nga dapat amo ni ginasunod nyo. Oo. Tapos within 1 hour tapos na siya. Mm. So, ang stressors, nga kada obra mo, dali lang, Oo, kadali kay time. dali na to, dali na mo. Ano Nagasala na, time, ka na. time pressured, oo, kumbaga, time kabigat pressured princess, ka na, oo. So kumbaga dapat ay nato no ang anong mga solusyon dira kabalikat princess sa mga amo nga klase sa mga stressor kumbaga kabalikat princess? So, kabalikat Erwin, no, we have to relax our mind. No? Mhm. Oh. Chill ha. Chill lang. Oo. Ginhawa. From time to time. Inhale and exhale. Breathe in, breathe out. Ang Oo. mga ginaang nami nga i-practice naton as a person Mhm. is to breathe in, breathe out, no? Kaya maka-help ang breathing exercise. In which Yes. bala nga daw kung grabe na gid ang Oo. diba? Pero hindi nga Oh, sila wala gid bala problema. Kabalikat Erwin, no, kung mag-breathe in, breathe out Oo. kita for a meantime. pero hindi no? nga sila nga sa Mhm. during sa sa within duty hours mo karon Oo, nag-breathe in nag-breathe breathe in, out. breathe out ka. So, sa breathe in, breathe out mo 5 hours, no? Kaya mabasa ka Oo. naman balik ka kabalikat sis ma-breathe in breathe out tapos ang ginsugo gin-instruction sa aton why naton ginubra. Wala nang yung bragging na breathe in, breathe out ka na lang. Amon nang malain kabalikat Erwin, no? Kumbaga lang bida snap o lang pila lang ka Pero ang minutes lang. tension, Yes. kag ang imo nga stress, nga ginabat siya every hour, Yes. mag-lessen siya, no? Tapos balik So, liwat sa ubra liwat. aside sina, no, kung pwede man lang istoryahon ng boss Mm. regarding sa inyong concern sa muna nga mga rules and regulations, Mm. no? Kung medyo feeling mo daw burnout, kagit sa muna nga, Oo. basi pwede mo man istoryahon ang boss mo or ang mismo nga management, nga imbes Oo. bala nga hatag man sang dugang or another time para makalasen sa imo nga stress. Yes. Iba ka balikat Erwin, no? Tapos Oo. mangayo ka man sang exact or klaro nga deadline Mm. na target para hindi ka bala maka-advance ikaw. Oo. Like for example, i-advance nila nga mo ni or kay budlay dabi kung kabalikat Erwin, no? Kung mga Oo. rush bala nga Oo. trabaho, no? Kung baga kinahanglan nato Mhm. dra kablikat princess is Presence of mind mo ang presence of mind. gina focus tawag ni? focus. gina-challenge ang Mm. amo na nga sitwasyon. Oo. Kay maskin sa gani no kabalikat Erwin, no, sa mga aton mga leaders or sa Oo. mga officers or sa mga head mga supervisor superiors or nato mga yes. heads naton Or commanders and supervisors kung sa aton ang sining kabalikat Erwin, no, organization. Oo. gina-challenge ang ilang Mm. ang imo ba lang tawag na gani? May term May na mo? mga work under pressure kumbaga. Work under Oh, pressure, yes, yes. oo. Amo ng proper term. Mm. Nga in which ba lang maka-decide ka, decision making mo. Yes, Yes, mga- decision making oo. mo ang gina-challenge. Kung work under pressure ka, kung paano ka mag-decision making, kung paano mo siya susolusyonan during that time with the span of limited time. Yes. Example, ang mga dasigay ba lang nga pagpaminsar, no? Amo gina ang pinaka na hindi man sila pagpapungkuon sa muna nga sitwasyon Oo. or sa amo na nga posisyon
kung hindi sila capable. Yes. So, we have to learn nga to believe in ourselves man, no? Kasi kung kita man ka-question sang aton kaugalingon, possibly, no, ano man naton ang aton self, Ang aton butang sa oo. ital-ital Yes. ang aton hindi lang aton kaugalingon, no, Mm. pati ang aton kaupod sa obra. So Yes. dapat we have to enhance ourselves, we have to find ways para kung diin ka mahina or kung diin ka medyo galaylo or Oo. hindi tagawa familiar, no, Dira fokusan dapat, no? fokusan ta. Pag-improve. Oo. Improve and give time. Give Yes. time kagid kung hindi mo medyo familiar, Mm. it's really free to ask questions, no, Oo. kabalikat Erwin, no. Kabay pa kung ang upod mo malang dira, paano to gani kabalikat Erwin, Oo. no? Paano ni gani ang muna? Oh, Diba? so simply show sa Kablikat Princess no sa sining micromanagement no or setting priorities lang no. Kumbaga i-prior naton kung anong ginapa-prior sa aton. Pasunuron naton din sila nga ang ginapangayo da karon is amuni nga report. Ang imo yang gina-submit ya. Riba subong ginapangayo na mo ng report. Ang imo yang gina-ubraya is karon niya is ang for next week pa or for next month pagalit na nga report Nag-advance kinahanglan. ka. O, Pero nag-advance ang kaya pero ginapa-prior oo. dira nga dapat ay submit within Ipasa mo na oo, subong. within an hour. Gimpaulihi mo pa. O ginpaulihi mo pa. So siyempre sino man nabi nga boss sina malipay sina Kablikat Princess no. Yes, kabalikat Oo, Erwin. so muna no? kung baga kakabalo kita magpasunod sa aton sining lubrahon, kakabalo kita dira mag-set ko anong ginapa-prior dira isa muna dapat unahon naton no. Amo na kay importante Kablikat Princess nung pag-set sang mga or Schedules, mag-manage. no? yes, sa pag-manage. Manage And ang aton sa- nga schedule kag schedule siyempre, no? management. Schedule or schedule management or micromanagement naton kaga siyempre no setting priorities no muna bala ka importante Kablikat Princess kabalo kita mag pasunod sa aton sining trabaho Kablikat Yes, Princess. kabalikat Erwin para hindi kita magsala-sala. Oo. Yes. So ano pa ginang mga other dara nga mga pressure when it comes sa work related sining nga mga stressors naton na Kablikat Princess? So kabalikat Erwin, no, ang next naman naton nga topic or I mean nga next nga problem or Oo. stressors nga pwede naton nga ma-encounter Mm. during sa workplace is ang favoritism naman, no. Baka namin asang topiko naton Kablikat Princess nga muna no. Favoritism. Pero prior sina Kablikat Princess no aton na acknowledge ang aton sining nga mga viewers kung balance lang nga way ginaton sila sige, gina kabalikat baburan Erwin, kay no. basi magsulunggod ni sila kung basa daw may good like favoritism na ni sila. magsunggod. Okay. Sa aton sining mga live viewers, so thank you so much gano by the way no sa inyo sining nang pagsubaybay gid sa aton sining program every Tuesday no nakaukap kita with Radyo Ogyon Santa Barbara. Siyempre mabatian man kita sa sa aton sining frequency no sa Radyo Ogyon Santa Barbara sa 106.7 no sa inyo sining mga radyo sa mga FM frequency nyo dra na lubago nyo dra sa 106 no 0.7 kay mapatian nyo ginaton sining live program sa subong sining aga. Kaga siyempre makitaan kita sa Facebook official Facebook pages naton sa Iloilo Police Provincial Office kag subong man Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6 kag makitaan man kita sa YouTube channel no sang Radyo Ogyon Santa Barbara. Search nyo lang dra Ogyon o Radyo Santa Barbara Ogyon no sa YouTube channel nila kay makita na aton sining live program. Kag sa aton sining mga viewers no good morning dra. Di na tong akon sining monitor. Kay Nulan. Oo, kay Nulan Gangoso, Nulan Gangoso Calizo. Calizo. No, good morning, good. Watching sa Carmona City. Carmona is Cavite, I guess, no? Cavite, siguro Mhm. kabalikat Erwin, no. So, thank you so much, kabatuan. good. Kay Sir Nulan Gangoso Calizo. Oo. Kag subuman sa Kabatuan ng Municipal Police Station ang lantaw sa aton singo program. Kag siyempre no kay Ma'am Geraldine Lagamon Santiago. Sa gwapahon Yes, niya ko ma'am. nung kumari. Good morning. Good. Wow. Thank you so much kay Ma'am Geraldine Lagamon Santiago no. Kumari mo kuno kabalikat ses. Yes, Kag kabalikat subuman Erwin. kay Ma'am Lynn Palik di Maala no. Good morning gid no. Watching dira no si Ma'am sa Pasig City no. Thank you so much gid sa paglanta mo sa aton sining program. Kag subong man si Sir Dren Clark Alfonso Armada no watching man dira sa Dueñas sa MPS. Good morning dira sa inyo tanan-tanan. Yes, sir. Good morning. Sa Dueñas no kay pagpungon na dira ni Sir Police Captain Layo kay guys no. Okay no, good morning gid kag subong man sa kay si classmate RJ San no nalipat ako sang nabilido ni classmate no. Shout out gid dira. Nagalantaw gid sa aton na subong Kablikat Princess gikan dira sa Antique Kablikat Princess sa Lawaan Municipal Police Station. No. Thank you so much gid sa classmate RJ Sandra no nagalantaw gid sa aton sining program dira sa Antique Province no, sa Lawaan MPS.
Kag subong man nagalang monitor man ang kablikat princess nga permigit ng monitor ining si Ma'am Tata ni Provido July no dira sa Naik Cavite. Nagalantaw Always sa aton gina siya sila. ka monitor Oo, kabalikat always gisa. Erwin no. Kagambal niya gani no. Good morning gid no sa aton nga duwa no kay Salamat sa akon mga kablikat sis, kaparentihan. Sa ako na thank you so much gid kay Ma'am Tata ni Provido July kag ginapa-shoutout niya gid always nung iya sini nga kaparentihan dira sa Banwasang Mina Iloilo. Kag subong man si Ma'am Nala Rodriguez nagalantaw man sa aton sini nga program no. Thank you so much gid kay Ma'am Nala Rodriguez sa pagmonitor permino sa aton sini nga program kag sa din patong aton sini nga mga live viewers pagid no. Hindi ka mo magiuya dira no sa iban pagid dira nang waluyag mag-comment no Gusto kag mag-shout mag-participate. out. Kung may mga question ka mo dira no, pwede ka mo ka-question no about sa aton sini nga topiko sa Subungaga about sa mga ano nyo dira sa mga problema nyo dira ilibinagin sa mga stressors no sa work related na aton sini nga focus sa subong naton sini nga segment no diri sa ano na naton ka kablikat princess 101st naton sini nga segment na 101 na naton nga episode diri sa Radyo Ogyo na Santa Barbara every Tuesday no. So comment dira kag may shout out ka mo dira is pwede nyo gid na makakadto sa comment section kay pagabasahon naton ni na kablikat princess. Yes, kabalikat Erwin. So kabalikat Erwin no. Sa mo na to o kun na discuss na naton una is about sa ano to gani kablikat princess ang una naton is about sa communication no. Yes, And then communication. siyempre micromanagement. Micromanagement. So next na naton is favoritism. Favoritism naman. So ano naman dira ang mga makaka-stress sa kablikat princess sa favoritism dira nga stressor kablikat princess? So kabalikat Erwin no. So kadto naman kita liwat no sa favoritism. So kung may favoritism naman sa aton nga obra no, dira naman na masulod ang nubo ang moral sang imong mga kaupod kag posible no ang mga kahisa-hisa naman na sulod na ina kabalikat Erwin Nadra no. na tanan no may mga faction kaysa sa Faction mga na. trabaho pagid no sa aton sini nga ginobrahan. Okay, kung once ka may favoritism ka, posible no, unless na lang kung daw kabalo man mag-manage ang favorite, like for example, kabalo makipagbagay no. So malasan na siya ang kabalikat Erwin no, pero hindi ginamalikawan kabalikat Erwin and which balang kung masin gani sa paborito sa mga mag-utod, di ba? No, mapansin gid na siya kay syempre ginagaan gid siya sang much attention, ginagaan pag gid siya sang ano ba example kabalikat Erwin. May mga biases kumbaga kablikat princess. Unahon siya kabalikat Erwin training, tapos tanan nga training iya na lang, tanan nga awards iya man. Di ikaw man nga gaobra, ikaw man ga effort, wala gina-acknowledge ang imo obra. Kay hindi ka na mapansin, kay naga-cover up ka na sang ang isa ka favorite nga personal dira. So diba? ano lang kumbaga naka-importante man kablikat princess no sa aton sini nga work o sa aton sini nga trabaho no sa aton sini nga ginaobrahan is fair no nga pagtratar sa aton sini nga mga bossing naton sa mga superiors naton sa aton sini nga mga ano dira no mga manager naton. Yes, kabalikat Erwin. Sa ginaobrahan naton no kay amo na bla kung isa no ang mga empleyado abi kaysa may mga faction na kung isa no kung kag may ginapaboran dira. So ano ba lang mga madulot sina nga problema kablikat princess sa personal sini nga personal side no sang isa sini ka personnel or sa isa sini ka employee kablikat princess. So kabalikat Erwin no, kung amo na ba lang nga may favoritism no, dapat ang boss no ang syempre gihambal ko naman kay na kabalikat Erwin maka cause sang trouble or away sa trabaho. Kaya in which bala nga makita mo mahisa ka siya. Nga daw ako man gaubra man ko, palyas man lang kami ubra. Tapos ang iya, may additional siya nga bonuses, may additional siya nga puli, may additional siya nga advantage, or may additional siya nga awards. Nga ako hindi. Nga ako wala ko ya gina-recognize ang boss ko. So sa mga bosses or sa managers or aside from that, we have to check ang pinaka-important da kabalikat Erwin no. I-check ta ang moral sa aton nga mga upod no. Kung okay sila, it doesn't mean nga if they're okay sa trabaho, okay sila sa panimalay nila no. Kay possibly basi kabalo siya mag hidden or magpanago sang iya nga mga problema. Nga in which bala, nga makakos nga sang problems. Kag ang aside from that, no, kabalikat Erwin, balikan naton ang topiko nga favoritism, no. Ang makakos gid na siya sang hatred sa upod mo, kabay pa kung hindi siya dayon ma-resolve, no. Kabalikat Erwin, na notice mo na siya. Mag-inom-inom. Mag-inom-inom sila.
Tapos Maginubog. gulpiad, maginubog sila. Tapos gulpi lang may magambal nga, Oy. hoy, ikaw, kalain Mga sang batasan ibubunot. mo, mga ibubunot mo, gulpi lang maguluwa, no? Ibubunot, no? Maguluwa na lang gulpi ka, makasort out dayon, kabalikat Erwin, Ah. no? Sa malain nga, hindi mayo nga ang So, resulta. anong mga solusyon dira kabalikat princess sa mga mo na sa favoritism anong mga ano naton matak dira nga mga solusyon like sa employer nga side kag subong man sa mga employee nga side Mm. kabalikat princess. Fairness, kabalikat Erwin, no? Ah. We have to look up pa rin sa fairness Ah. nga makahatag sa attention para sa kabataan naton. Do mga Kina- kabataan, kinakabalo kung kita ikaw ang mag-balance. boss, Bakit? kung ikaw ang boss, Oo. do kabataan mo na siya mga tinawo mo. Yes. Ngayon, which dapat you have to check one of each of them. Kung diin siya gahina, kung diin siya ga-succeed. Kung si hina sa mo ni, ipabuligan mo sa isa. Oo. Pero at least bala, every time ang mingle nila, kag ang ilang bond is mas strengthen. Hindi siya magbulag, ang hindi ikaw mismo makasort out nga, Oo. o paida sa, manalain gid man niya batasan. Hindi, we have to fix it. Kasi yung mentality nga in which bala nga makakause ang trouble or problem, hindi na siya mayo, kabalikat Erwin, no? We have to be professional enough. Kasi gaedad man kita kabalikat Erwin. Namigid namigid kabalikat Erwin, no, nga do tag ni ang gaog yun. Gaog yun tanan. May isa sining ka workplace sa kabalikat princess na inang harmonious relationship. Yes, no? kabalikat Ang Erwin. naka-unite ang tanan no Mm-mm. kag compare sila nga Gabuligay kamo, oo. Kung pwede ra nga may faction plano sa muna kalaway no even ako personally kabalikat princess no in every sa ginaubrahan nato no dapat kabalo kita una dra is adjustment naton kabalo kita mag-adjust kung may mga problema solusyonan dayon as a employee side naman no kung sa mga kita nga mga tinawo no so dapat ang aton dra nga mindset hindi kita kinahanglan nga may kaaway kita kay kabugat kabalikat princess no kung may kaaway kita sa Yes, sa sakto ubrahan, na no? kabalikat Erwin. Kay biskan taway ang obra naton nagabugat na size because nga may misunderstanding, may faction dira. So dapat namin gid kung may mga problema man dai sa katawo is buligan naton. Oo. And aside from that, kabalikat Erwin, kung may problema ka man sa tao or pwede mo siya i-direct. Kung pwede Yes. man nga posible nga daw hindi Oo. bugid siya maistorya nga Hindi daw ka nahuya raw ka. hindi ka raw Nahuya mauna ka or sa what? post sa Facebook. I-post mo sa Facebook, Oo. ipakuyan mo, Ah, or i-chismis mo sa upod mo. No, si anonin mo na muna siya. Dahil Ah. kung di nagdako pa gid ang problema, yes, kay ging, imbis nga solusyonan mo, gindugangan mo ang Isa problema. pagid dira kabalikat princess makakause na sang problema kay gid-post mo dira sa Facebook tapos Yes, kabalikat Erwin. mo friends sa ginapapati-patian mo. Mm-mm. Tangi mo sining maximum 5,000 nga friends basi mambalin do ako nito mo dia. Gapati ka na kabalikat Erwin sa mga Oo. code name na, hay, Oo. hindi naman nami nga ginaobra ha. Oo. Nangangakid kaya sa Oo. Oo. Sa social media nga dani sa Mm-mm. makakita na worldwide biskantiin ka na makakita na sa Orokapin pa kung mga friends mo na sa Facebook even ang mga hindi mo friend nga nakatag darang imo sa nga friend is makita na nila no. So mo na bala no nga ma-misunderstood ka pa karon imbes nga isa lang Mm-mm. problema mo sa workplace mo ma-misunderstood dara sa Facebook ka friends mo bala ako ni pagpapatian niya kundi another problema na why not nga gin istorya na lang kung si may problema kada karon istorya siya prangkaha siya or dira ina naman is para ma-sort Oo, out para nyo. ma-ano Yes, tayo. kabalikat Erwin, Kag no? ina sa employee side pa lang ina. Mm-mm. Kung sa mga naman na kablikat to princess Sa mga boss. Ang boss to yung una tong boss. Oo. Anong Oo. dapat ngayon sa mga managers sa mga or mga superiors naton? Oo, Sa ila sila employee, kabalikat Erwin, no, Oo. ang ging una kong yambal, no, kay basi no na miss ano na ta. Oo. Kay ang una is for the bosses na ina. Oo. So ang ikaduha na is for the personnels nga in which bala nga or sa tinawo, bala nga dapat kita mag-focus man kita sa aton obra, no. Hindi kita mamantay. Kay basi imo lang na nga Oo. daw abi mo lang, no. Oo. Pero panilag, yes. Panilag kabalikat Erwin. So, ang pakikisama is very important sa trabaho. Oo. Kasi not all, no? Not all kabalikat or Erwin, no? Not all kabalikat Erwin, ma-please mo. Yes. So, you have to be, focus lang sa kaugalingon sa trabaho mo. Set ka sa imo mga schedules, kung ano na imo mga trabaho, amo lang imo fokusan. Ang personal life sang isa ka tawo or upod mo, hindi mo na pagbantayan. Kay hindi na imo trabaho. No, hindi kita reporter nga, no, nga ginabayaran nga, 5,000, boss. Bako amo lang kabalikat Erwin bantayan ko gid akon upod. Kay makakwartahan gali, no? Congratulations. Mm-mm. Congratulations. Congratulations, may 5,000 ka kasi binantayan mo yung katrabaho.
So, Kagisa namin nga karakter kablikat princess no nga nagabantay kita sang ubra. Amo na ang balo nagabantay kita sa kabuhi kag ubra sang iban. Pero dapat aton sining una is aton kaugalingon. Yes, we have to check ourselves una. Kay basi bala sa aton man ga-start ang problem. Nga bala ang mga hurt or burden naton, abi naton. Ang doginhimo tabla crab mentality kabalikat Erwin no, in which bala nga abi mo ang makapasustain sa imo is pang butong sang upod mo para at least bala mabida mo imo self. So hindi na siya mayo nga ubrahon. Dapat naton is to help out, to seek help. To seek help kung gusto mo mag-improve. Kung may nakita kasi iya nga mayo nga pabaligi man ko dabi kung pwede man share man ko dabi. Kasi syempre kabalikat Erwin, sino man bala ma-share sa imo sang mayuhan kung ikaw mismo ginalibak mo ang upod mo, di ba? Oo. It's a matter of give and take kabalikat Erwin. It's a matter of pagida kabalikat princess no adjustment. Yes, kabalikat Erwin. Kagang pinakauna dragit kabalikat princess is ubrahan no ang imo sining ubra. Trabaho. Trabaho hindi lang siling for compliance no. Make it excellent no. Ang imo sining trabaho no kay ang dira-dira karon na hindi mangin bias ang imo sining boss kung makita iya nga ikaw ya obra sang tarong no. Correct kabalikat Erwin. Kabalikat princess no nga as employee nga na no as employee kita no ubrahon naton kanong trabaho naton make it excellent tapos on time perform well, yes. Oo. Ano to gadit ng 10 performance sa kabalikat princess dapat. Oo. Di ba may nakasabit natin every office ano na nakabalikat Erwin. Yes, mo na blano nga wala ka talent, zero talent. Zero talent. No? Pero dapat ang performance. Performance. Para ibang performance yun So kunami ka princess no pagpasunod no una dra is una naton nga no ganito sa about sa management, time management, yes. Miscommunication. Tapos ang miscommunication, micromanagement, yes, or time management. Ang favoritism, ang next. Kung gina-practice mo ng duwa nga na no kung correct follow ka sang instruction, isakto mo sining pag-comprehend sa mga instruction no kay matter of comprehension na kabalikat princess no may arab lang instruction na simple lang ang imo ginawa pag-intindi karon complicated gila pa sobrahan mo man so mo na importante no kung anong instruction dira sunda lang no kay ever since no from daycare pa lang kita or iban gani ano pa lang ay mga nursery pa maskin sa board exam kabalikat Erwin no ang hambal gani nila you have to read. Yes. Read first ang instruction. Kay posible kung wala ka nagbasa sa instruction, ma-zero ka. Kay hambal galito sa instruction, write true if the statement is true. Or pero or write T if the statement is true. Pero ang imbutang mo is true. Sala na. Kung may abal karon nga zero ka na. Right A if the perfect tani pero galing sa lai mo nga ging sunod. So mo na importante no ang instruction no follow instructions para ma-perfect naton ang communication and then management time management. Ang time management is includes bagid no nga kung ano oras ang start imo sining duty hours inyo or office hours inyo dapat amo man dapat no. Dingi karon nga permi ka lang ya karon na late or may ara man iban nga early magpuli ti kundi early mag-abot, early magpuli. Late na mag-abot, early magpuli, no? Mo na bala no. So gan makadira naga-start ang ang favoritism, naga-start ang biases. So mo na bala no nga as kumbaga kabalikat princess naga-start gyapon sa aton no as individual no. Kumbaga amo man na bala kung kaisa no nga ang chismis kada anong kaisa usually ang ibaning man nagabantay mas ang chismis kung anong mga lapses naton or weakness naton dira na sila kakuha no oo kabalikat Erwin sa i-chismis sila sa aton pero kung naka-perform kita halimbawa dira is naga sa zero talent kanina na no sa chip in pin nato no dapat is number 1 is kamo din nato ganaton nga frame nga kamo time no nga nadula ng frame yun tapos is kamo time and then ubrahan mayong imo sining trabaho i-perform dara with excellent no and then why siguro laban-laban is why sang malibak sa imo sining sa trabaho no kung ginaobra mo lang sa saktong imo sining obra kag hindi naton manginhabit no or hindi dapat naton nga manginhabit ning magbantay sa trabaho sa iban nga hindi kani karapat so kabalikat Erwin no kung mahilig ka naman magbantay ilista mo na lang the achievements mo no ipanglistada kung ano da ang mga gusto mo nga ipaathag sa imo boss during that time nga daw feeling mo nga need mo siyang recognition or awards for that accomplishment
So para in which kung if ever nga wala ka gina-recognize or ano, and then you ano tawag to, ang gareklamo ka na sa imong nga boss, mayara ka man ipakita. No, para mayara ka sang basihan, baseline. Kay basi bala imo-imo lang na nga balong ay sagad ko sa mo na sagad ko sa mo na. Ga buhat ka lang sa sarili mo nga bangko pero wala ka man gali hinimuan, no? So kabalikat Erwin, importante gid na nga if ever nga may problema ka, kung hindi dagid ma-sort out or ano, kung if ever sa mga organizations, no, ara man nga aton nga HR or ang human resource naton nga maka-manage sang aton nga mga problems regarding sa muna nga mga butang. Yes, no. So mala ka na may kaplikat princess no, sa aton sining pila ka mga stressors no in a work area no, or work related sining stress nato no. Kag by the way no, ginapsiplatan na naton sining mga commenters kay ma'am may na aton ako nga no. Okay, so i-monitor ba aton nga ano ba nga nga aton nga audio kung Hello. Ara na. Are. Okay. Kaya nga aton anyway no, check naton nga audio kay daw naga ano sa Okay na mahina kabalikat Erwin ng emoji. Okay, no? So, by the way, no, sa aton sining commenters, no, kay Ma'am Mary Joy Caspin, no, thank you so much again, nagka-monitor si Ma'am. Kagsubong man, si Ma'am, si Sir Nick Sila, no, good morning, good. Watching dra sa Zone 6, Santa Barbara, Iloilo, no. Thank you so much, good, kay Sir Nick Sila, no. I guess daw retired police ni si Sir, no. Thank you so much, good, sa paglantaw, Sir. Subong man, kay Ma'am Josette Celorio Damasco, no, dra sa Aklan na si Ma'am, no. Good morning, dra sa imo, Ma'am. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. God bless kita sa imo, Ma'am. Thank you, good, sa pag-monitor, Ma'am, sa aton sining program diri sa Iloilo Police sa Provincial Office no ilabi na diri sa Ilonggo Capson Air. Kagsubong man si classmate dira bata ni Alberto na nakalantaw man sa aton sining program si classmate ano ni gali Adin Ivo no. Lain naman ko ang tandem. Bawlain naman ang tandem. Siyempre para may innovations and changes naman kita kabalik. Yes, sakto na kabalik at Erwin. Kagsubong man si Onika Iha no dira sa Iloilo City Police Office nakalantaw man sa aton sining nga ano ang gamot. Sabad ang teknika no. Okay, thank you so much gid no sa pag-assist no kay naga ko nang aton sining audio no. Thank you so much gid sa aton sining first class technician no kay Vincent Blusa Jr. no. Sa subong nagasala sa subong kay problem ko nang aton sining audio. Anyway no, thank you so much gid. Kagsubong man, thank you so much man kay Ma'am Ma'am Geraldine na pato sa magbanwan na monitor sa aton sining program. Yes, ma'am. Salamat. Sako sa subong. Thank you so much gid sa pagmonitor, ma'am. Kag once again no, kay Ma'am Onika Iha no, thank you so much gid sa pagmonitor no. So kamusta dira ma'am? Anong imo sining ma-comment sa aton sining topiko sa subong aga? Kag subong man si Ma'am Ami Yotingko nang lantaw gid sa aton sining program. Kag si Ma'am Eli Foro no, watching dira sa Mavix Place Kalinog. Thank you so much guys sa pag-monitor, ma'am. Si Sir or ma'am? Si Ma'am Eli Foro, no? Kay Sir Negoro, no? Thank you so much guys sa pag-monitor dira sa Mavix Place Kalinog. Kaplikat Vincent, dito kita nagkapikag balita before, no? Sa Mavix Place sa Kalinog, no? Thank you so much guys. Subong man si Sir dira, no? Sir Ricky Batsoko, nagapikad si sa subong kag naga-monitor man sa aton sining program. Thank you so much guys. Ang alin mo dyan yung PS ng kalantaw man sa aton sining program kag under commentors naton ma'am basi may mabasahan ka dira ma'am. Si Ma'am Dalia Tabares, no? What people speaks negatively about others is the reflection of who they are. So beware daw. Thank you so much kay Ma'am Dalia Tabares, no? Naka-monitor na si Ma'am, retired na si Ma'am, optional retirement. Nag-join na siya sining retirement. No? Thank you so much sa pag-monitor, ma'am. Sa aton sining program. Yes, next kabalikat Erwin si Ma'am Grace kasama nga watchman gapon sa aton nga pa-good morning. Thank you so much good. Kag subong man si classmate tumba pa Arkulas na nakalantaw man tumba patis sa Lokrangya sining no nakalantaw sa aton sa program. Thank you so much good. Si Kaiser John Tutu no watching dira sa first IPMFC. No? Thank you so much good. Salamat dira ni Sir Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ng aton sining bagong force commander. Nagkag of course good morning man sa aton sining plans and programs unit no. Diri sa aton sining provincial plans and programs unit nas pagpunguna sa aton sining bagong PPO chief
Chief Police Kabalikata Police Lieutenant Colonel Joven Arivalo. Good morning dira sa inyo, sir. Kag subong man dira kay classmate Emilio, kay Sergeant Siposo, kay Mama Carly Gavieta, kag subong man si Mama Berta Bergantinos na nagalantaw mo sa aton sa nga program. Kag subong man especially no aton sini nga consistent ka viewer gino si Sir Jeffrey Bailo. No, thank you so much guys sa Thank you so pag-monitor much, sir sir. sa aton sini nga program, no. Kag sa tanan aton sini nga mga ano diri no mga katropa naton diri sa IPPO headquarters sa Kabalikata Princess. Yes, Kabalikat Erwin. So, balikan naman natin Kabalikat Erwin, Mhm. no? Ang isa pagid nga stressors nga Aha. posible naton nga ma-encounter sa trabaho. Posible nga imo boss, posible mo nga upod, or posible ikaw Oo. nga pwede mo ma-encounter. Oo. So ano Oo. naman ina nga So, stressor ang Kabalikat Kabalikata Erwin, no? Princess? Amo na gani ang gihambal kahina, no? Ang lack of recognition naman, no? Wala Mm. ginakilala ang imo nga obra. Yes. So, ang epekto na makapoy ang imo lawas, Mm. kagunahuna, kay daw wala man pulos ang imo ginaobra, kay masunggod ka. Kaya ambal ka man lang nga, grabe na to akong sugo sang boss ko. Oo. Tapos, grabe na to kung tirik-tirik nga magsalasala ka dasig. Kag nami sang akon nga presentation. Tapos, Oo. wala man lang giliging recognize ang akon boss, no? Mm. So, hindi ka na gusto tawag dayon, hindi ka na gusto maghatag sang another effort, no? Oo. Pasibli sa mo na Kabalikat Erwin, no? Kung if Mm. ever nga ma-lack of recognition ikaw. Oo. Tapos, So ano naman dira nga solusyon nato na Kabalikata Princess sa mga mo kangay sina nga stress no sa aton sini nga workplace? So, Kabalikat Erwin, no? You Mm. have to ask for feedback. Mm. Kung boss, mayo man ni akong performance para sa Oo. imo, or you have to ask Oo. kung sa diin ko ni dapat add up para Oo. mas ma-recognize mo. No, relax ba? Mm. Relax ang pagpamangkot. Pero we have to Oo. communicate, Kabalikat Erwin, no? Ah. We have to communicate kasi, no? Kasi Ah. bala Oo. assumptions mo lang na siya, no? Mm. Assumptions mo lang na siya nga, huna-huna mo lang bala Ah. nga, ikaw lang ka paminsar, no? Pwede mo Yes. man siya itap. So na- ano pa gid ang mga other dira Oo. nga mga ano dira mga technique dira kung mga Mhm. solusyon naton nga So, matagad amo to Kabalikata gani Princess? Kabalikat Erwin, no, gihambal Mm. man naton, ilista mo ang imong mga giobra or ang Mm. imong mga references. Yes. Para may baseline ka, if ever nga may questions ka, hindi man ta pwede nga directly nga, sir nga, kumod ka na dayon, di paano ka maintindihan? Mas Oo. communication na naman. So, Mm. possibly, mas okay gid nga may ara kita evidence, no? Yes. Sa tanan nga bagay, Kabalikat Erwin, no? Yes. Maskin sa manugtunto, no? Ang ginapangita, gid naton permi is ang ebidensya. Oh. Kayang manugtunto ang hindi mayo nga persona, no? Kung Mm. pwede na nila itago gina nila. Yes. So, we have to be ang Oh. safe ka ba yung tawag nito, protective man sa aton selves. Oo. Kasi basi huna-huna mo lang man, check check Mm. yourself, check your upod, check another upod, check your another Oo. boss, or para at least bala maklarify, may clarifications. Oh. Kay para at least maathagan, Yes. no? Very important ginang isa communication, pagid, Kabalikat Kabalikata Erwin. Princess no nga para ma-recognize ang aton sini nga effort and of course ang aton sini nga sacrifices and efforts ka just do your job well no. Mm-mm. Kay hindi makinahanglan nga magpangayo gid kita feedback no sa aton sini nga boss Yes, nga Kabalikat Erwin. oo, nga, Hindi boss, permi ikaw, sa oo. tanan nga bagay, Yes, di naton sa oo. nga recognition, Kabalikat Oo, Erwin, isa na no? dira is obraha mayo nga Mm-mm. aton ang imo sini nga obra. Yes, eksakto na. Deliver with excellence. Mm-mm. Kag kung anong nakakadapat no kumbaga Pero beyond sa Kabalikat Erwin, expectations sa do you aton sini believe, nga no? buong, Lain, boses. pero do Oo. you believe, Kabalikat Erwin, no? Lain sa Mm. feeling nga, which ba lang nga, uy, sagad siya ba? Oo. Di ba? Lain ang boost sa Oo. imong persona. Oo. Once nga Kag sa mga ano man na Kabalikat Princess no sa mga uplift ka sang boss. sa mga Oo. leader naton ug sa mga bosses man naton sa mga superiors naton kinahanglan man na appreciation no sa aton sining employee no. Yes, para ang team oo. spirit, no? Oo. May ganyo, iwasan ng favoritism para ang team spirit magbaskog. Kay para at least bala Kabalikat Erwin, no? Mm. Ang banding, no? Yes. Amo Kaya na bala may- Kabalikat Erwin, no? May ara Oo. kita bala ginatawag na team building. Mm, So, sa mga bosses, no? Amo na pinaka-importante. Team building, Oo. wala faction, ha? Basi Yes. bala ang Oo. team building nyo. Kamo lang to sang favorite mo nga isa, te. Oo. May faction man pala, no? May Oo. lain gyang Kabalikat Erwin, no? May team Oo. building ang isa ka organization. Ah. Kay amo na dira, hindi lang Kag ano pag Kabalikat Princess no when it comes sa team building no, that is the right Mm, venue, right no? time, right place, venue, diba? right place. Oo. Na Makarelax na kamo. Makarelax Mm-mm. aside sum karelax is that's a proper venue no nga venue maka-open nga maka-open forum, up, yes. Maka-open up kamo
voice out ka mo Yes, sa kabalikat mga Erwin. Pero pag open up ibubunot kita, ninyo in a kabalikat nice Erwin. way. Oo, yes, kabalikat Erwin. Oo. Sakto na, kung mag-open up kita, we just have to talk, no? Nga in a mellow way. Kay hindi man na, hindi ka need, no? Nga daw, ikaw na. Oo. Or, kay ma-start naman na da, imbis nga masturyahan, Oo. mainaway pagid ka mo, no? Tapos Yes. iwasan ta na siya during that time kung may ara ka mo nga mga ano, kung feeling mo naman lang nga ikaw, maoy ka na. Oo. O, hindi ka na mag-inom, tudo. Istoryahin na lang. Lahat ng problema, kabalikat Erwin, no, Yes. pwedeng pag-usapan. Yes. So kung namin sa aton sining nga diskusyon kablikat princess no sa aton sining nga oras nga alas 11:11 na saga. So ginakolabos na kita sa aton sining nga chimpo no pero may mga nabilin pag kita dira so puna na naton sa next episode na naton. Pero prior sinanong nakatalis gali na Uy. naton no si Bingawana Municipal Police Station ang kalang tawagid. Thank you so much Gid sa pagpanguna dira ni Sir Kabalikat Police Lieutenant Philip Hirao no. Thank you so much Gid sa Yes, pagmonitor. thank you so much, sir. Kagsubong man si Sir Patrick Doxino Helpin ano watching gidra sa ICPO. Wow, thank you so much Gid sa mga Ilonggo Cups man naton dira no sa Iloilo City Police Office. Thank you so much Gid no sa pag monitor sa nga programa sa Iloilo Police Provincial Office. Kaga siyempre ng San Rafael Limpias ang lantaw man si Ma'am Tess Lopez. Watching dira Yes. sa city nagli si Ma'am. So watching sa Iloilo City Police ICPS Station 7. Yes, Thank you good so morning, much Gid ma'am. kay Ma'am Tess Lopez no. Lieutenant tagli si Ma'am no. Good morning dira sa imo Ma'am. Kag sa mga Ilonggo Cups naton dira no sa ICPS 7. Subong man si Sir Rez Salvador no tawagid sa aton sini nga program dira sa San Rafael MPS. MPS. Kag subong man si nung iko naglantaw man sa aton sini nga program. Thank you so much Gid no sa pag-monitor. Kag sa tanan naton sini nga mga live viewers nga naway naka-comment dira no thank you so much Gid no. Kag mas manami pa gid no kung naga-shoutout mo dira or naka-comment or naka-participate ka mo sa aton sini mga issues. So prepare nyo dira or sa mga topics naton I mean no. Prepare nyo dira ang inyo sini nga mga questions kamo dira sa next episode naton probably no by Thursday no aton sini nga mental health na naman supuna naton ina no kang mga why naton matapos sa subong no Yes, sa kabalikat aton sini nga Erwin, topic no? kabalikat Oo. princess ay ginakolabos kita sa nga chimpo no with the Radio Ugyon na Santa Barbara no kami mga listeners and viewers kita nga limited ang aton sini nga time slot sa Yes, subong kabalikat aga, no? Erwin. Pero hindi naton ina pag-i-cut dira no kundi isupuna naton ina sa by Thursday, Thursday yes. no Yes, kabalikat kabalikat Erwin. princess no when it comes sa stressors with relate or sa workplace naton na Oo. Basta mental health awareness. Yes. Yes. Every Kag- Tuesday oo. and Thursday, no? Hmm. So, makakabalikat naton no, amo ning mga stressors nga galid sang burnout, Mm. anxiety naton kag depression, no. Yes. So, dapat ang mga physical symptoms nga sina para sang hilo kabudlay or magtinir sa paghinay sang imo nga pag-ubra, no, kag sa aton nga immune system, no. Dapat i-aware ginaton naton mga kaugalingon, no, para hindi kita mabudlayan or mag-sort out sa isa ka bagay nga hindi mayo. Yes. Kaga ang aton sini nga sa Maria Kablikat Princess no sa aton sini nga topiko sa subong nga aga when it comes sa work related stressors naton. Yes, kabalikat Erwin. We as an employee no ato naman nga ano dira is as a employee as nagaubra kita no. Agon nga malikawanin nato ng mga stress ngayon just ang una dira is perform your job well no. Ubrasang mayong imo sini nga trabaho. Kay laban-laban ang mga naga-comment dira sa imo sa mga nagahisa dira sa imo is at the end of the day mauntat lang man ngina kung ikaw naka-perform sa Maubos mayo. man nagyapon kabalikat Why kasang Erwin. kinatapakan Yes. dira nga iban Oo. nga pareho mo sa upod mo sa trabaho kung may mga problema man istoryahan dapat no. And Kung I may- believe oo. kabalikat Erwin, no, Mm. kung if ever nga mayo kang persona, no, God is always with you, Yes, no, ginaguide gyagid ka na, Oo. no. So ang mga mahisa dira, no, Mm. ang dapat seek for improvement, seek Yes. for mayuhan. Ah. Ilas ta ang mga muna nga butang in which bala nga makasort out sa Mm. inaway or problema sa So aton ang mga changes is nag-start sa gihapon no sa ato no. Nga Umpisa, kaugalingon, yes. from, Check within yourself, ourselves, no? yes. Dira gyud nag-start Step dira, back oh. and Mm. relate yourself, Mm. ask yourself, where's the problem? Ako bang problema? Mm. Problema ba yung kasama ko? Problema ba yung boss ko? Oh, or problema Oo, ka mo tanan. Yes, problema ka mo tanan. Possibly, may posibilidad man nga mo na wala kabalikat kabalikat Erwin. princess no nga kumbaga nag-start ki sa aton kagalingon no kung Yes. mayo kita nga trabahador no, mayo kita nga employee is hindi man kita dar paglibakon sang ano da karon sang iban sa kaupod naton kung nagaubra kita tarong, why man naton sila ginaisaan, why man naton sila Yes. nilibak. Amo na gani kabalikat Erwin, no? Kalimta na lang dira or hindi naton pagsapakon basta ubrahan lang sa mayo imong trabaho.
Tapos hindi kita magamar dira nga ba si boss na ginapapabura niya sa ipakita ang imo sining abilidad, ang imo nga skills dira sa imo sining nga trabaho, no? Kakong daw Hindi ka mamantay, hindi ka mamantay dira wala, sa iba, hindi no? na, oo. Kung ginaobra nila sa imo, hindi pa ibalik sa ila, no? Hindi nga namin na ang attitude, Amo ni no? kabalikat Erwin, no, may pagiko term nga nabatian, kaya nadumduman sa during psychology namon, no? Kay Jung ni siya nga theory, no? Yes. Ang hambal ni Jung is you examine you. Para for you to know, no, kung saan ka nagkulang at anong mga lapses mo nga pwede mo pa nga ma-improve. So mo na kay importante kabalikat princess na ang self ay nang mga pag ano bla ang pag ano naton sa kuligan assessment naton, or self realization naton, no? Agod nga evaluate na naton ang aton evaluate naton self. And acceptance. Yes, kabalikat Erwin, acceptance is very important. Man, no, kay kisa may ara kita kabangkot kita nga dokano gini siya kay kisa may mga denials kita kabalikat Erwin, no, in which balang hindi ka malikawan. Kami ara pagit kisa bala nga binaton na silang diferensya kali kita kita sa magali aton sa aton nag-start. So basta always lang, no, nga hindi lang magimo sang malain, no. Yes, kabalikat Erwin. Ang pinakamayod daw kabalikat Erwin, no, kung hindi kita makabulig, no, hipusan ta na lang ina, no. Pag kung makabulig kita or mayuman naton nga mga pagpaminsar, no, or gusto mo gid makabulig is to lend a hand. Yes, very important sa workplace naton hindi ka madula kaysa may mga problema, no. At the end of the day is mas the family. Yes. Muna kabalikat Erwin, no, ang sa tanan bala nga ang organizations or any kind of workplace, no, is very important gid nga daw nami ang pag-ugyunanay nyo kay do ka nami bala kung daw magulutod lang kamo, no, magpungko kamo sa magpungko kamo sa kalan-an, no, hongiton kagamagana kabalikat princess, no, ang isa sini ka trabaho, ang flow nami ng flow madala mo sa panimalay. Productive ang aton sining output, productive ang output. Nami ang output naton kaya share ka mo. Yes, kabalikat Erwin. Di may arang iban ka kamay lang sa todo ang trabaho. Kundi mahina ang upod mo, dito mo buligan, hindi mo pagpatamaan. So mo naka-importante, no, ang harmonious relationships. Yes, kabalikat workplace, no, kag naka-start, no, sa aton sining kagulingon ang harmony nga ginatawag, no, kag mo na nalipay si kabalikat Vincent. Kag mo naka-importante, no, nga dapat may peace of mind kita, no, agud nga mangin healthy ang aton sining mental health naton. Amen. Kabalikat princess. So by the way, no, good morning dira sa aton sining Chief Provincial Drug Enforcement Unit naton. Or yes, no, tama, Chief PDO naton, si Sir Kabalikat Police Major Dadji Dilima. No, thank you so much, Ged. Thank you so much, sir. Man, no, sa tanan naton sining mga live viewers ka commenters naton, sugpunan naton sining topic naman, no, or sa mental health by Thursday, no. Bantayan nyo kinang aton sining program, no, every Tuesday. So kanami isang aton sining topiko sa subong aga kabalikat princess, no, by ano naman next week naman sa aton sining programa diri na sa Lungkaps on Air with Radio Ogyon na Santa Barbara no dugangan pag ginaton nina, pero prior sina sa WBS mismo sa aton sining kape kag balita kabalikat princess. Yes, kabalikat Erwin. Sa aton sining oras nga alas 11:19 na sa aga. Naging abot gid pa ano pagiliwat, no, si Ma'am Maria Dalia Tabares, no, kay Ma'am Dalia, thank you so much gid kay Ma'am. In whatever field you want consider or in whatever field you work consider if you are working for the glory and greatness of God, not for your recognition nor and for the greatness of man. Very good. Thank you so much gid kay Yes, Ma'am Maria Dalia Tabares, no, kay yes, well amen. experience si Ma'am, no. Sa alin sa pag as followers hasta nga naging or as subordinates, no, hasta nga naging leader si Ma'am, no. Yes. Hasta nga naging ano si Ma'am, no, naging officer na, no. Yes. So grabe gid makara ano gid si Makarelate. Ma'am, maka-share sa iya sining experiences kag makarelate gid no sa aton sining topiko kabalikat princess. Good morning Mandra, no, kay classmate Bim Bim, no, nagalantaw sa aton sining program kay classmate ano Piñas, no. Thank you so much sa pagmonitor kay classmate Peñas dira. Continue nato na dira, no,
Kabalikat Princess no sa aton sining kape kag balita by Thursday ning mental health issues naton. May way pa na naton matapos ng work related areas na Yes, Kabalikat workplace Erwin. no. Stressor naton so sukpunan na naton. Damo dra maka-relate no. Oo. Damo gal sa bangko. Damo Uy, may nadumduman ko. May na-relate, oo. May naka-antag ni ganyan, naka-relapse. Naka ano sila. Oo, nag-relapse naman ka mo da, ha? Oo, mo na nga simple lang mano naton dra no. Imo lang sang maayo no kay at the end of the day. Si Lord na ang bala si Lord sa ang bala imo. sa ila no kag mo na bala no kung may anong mga weakness nila hindi na kita magpatol dra. Oo, kung mas maka-intindi ta kabalikat Erwin no, kita na sila, ma-intindi. no? Yes. Kaya mo na bala importante na kumbaga ma'am bal ka na lang sa mga nagalibak dra sa imo. Hay kaloy sila no kay Oo, kaloyan ta na lang na sila. Kaloyan Oo. na lang sila. Kag namin dira kabalikat Maliloyon, no? nagali kabalikat Oo. Erwin. Kag dapat kabalikat princess no i-take na naton nga motivation no hindi Yes. nga revenge ang aton Yes, sining for nga paghimuon. improvement, no? Kung revenge man ang ginaisip Bayda. niyo dira revenge in sa performance nimo Oo. revenge dira ipakita dira nga karapat dapat ka Kag mayo ka. kag mayo ka nga Yes. tawo no? Ang isa ka mayo nga revenge no revenge through success no Yes, Through very good sa imo kabalikat sa Erwin. perform sa imo sining trabaho kabalikat princess Amen. ay gusto nato na world peace no sa dapat mangin ano kita World peace na Oo, giniguro dapat- kabalikat Erwin ang aton nga dapat mangin na ambasador kita Mhm. dira kabalikat princess no pati sa aton sining mga workplace no dapat mangin ambasador kita sang harmonious workplace Relationships. and more harmonious relationship with our colleagues no kag pati man sa mga bosses nato na kabalikat princess. Amen, kabalikat Erwin. Oo. Okay, so thank you so much guys sa aton sining mga viewers no sa subong siningaga. So sa gyapon no nagapasalamat gid ang inyo sining mga ilokap sa pagmonitor sa aton sining mga programa. Kasi no may May nagdugang pagid nakaingagaw, kabalikat no? Erwin. Si Sir Payuran Jimil no. Good morning gid. Thank you so much gid sa pagmonitor no kag may Hello, di ma'am ko na. na. Sige, salamat, sir. Kasi may mga shoutouts kabalikat princess ay ngabot. Shout out ko lang da kabalikat Erwin no, ang mga follow no. Ang especially sa akon nga Facebook page nga Princess Agram no. Yes. Keep on following lang kay may ara man ko gyapon dira ang ginabutang or videos or reels nga in-watch makabulig sa aton nga mental health awareness. Okay, thank you so much gid. Subong man si Sir Jed Kanahan nga monitor man thank you so much gid sa pagmonitor sa aton nga program sir. Kag subong man si Mama Irene Aguilo sa Boyo no dira sa Mina si ma'am no or sa New Lucena. New Lucena si ma'am no. Thank you so much gid kay Mama Irene Aguilo sa Boyo. So, thank you so much gid no kilitanay naman kita by next week no diri sa aton sining programa nga nagdulong sang mga balit impormasyon. Ikan diri sa probinsya sang Iloilo ang Ilonggo Caps on Air. Kada Martes with Radio Ogyo na Santa Barbara no. Thank you so much gid sa inyo tanan-tanan. Mayor sinano magkakilitanay naman kita buwas no sa aton sining kape kag balita alas 11 naman inatobto balas 12 sang udto buwas naman siningat. Sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ang kalinungan kagatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Halika na gid lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Kaluan ni Dr. Amiloy. At sa ngalan sa aton Acting Provincial Director Police Colonel Abiani Manuel Razalan, sa ngalan sa aton Chief Provincial Community Affairs Development Unit, simbay mga aton sining Public Information Officer, at aton sining spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, Kabalikat Police Major Rolando Aranyo, inunin ko po sa subong agang inyo sining mga kabalikat no dari sa aton sining programa sa technical side, Kabalikat Staff Sergeant Vincent Bluza Jr. Ako naman kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Ako naman si kabalikat Princess Ruth Estabilio. Inyo, Masaligan. Masaligan.